Nagpaulan sa exciting kag dalago nga mga papremyo ang unang nga barangay Diyos ang Buenamano Salvo Year 20 promo. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash pa. Giniwat ini sa barangay Tan sa Bonifacio City proper kahapon sang hapon. Pulo ang nagdaog sang tag 1,000 pesos nga cash prize. Ini amo ang masunod. Emily Montipio, 69 anyos, residente sang Tan sa Bonifacio City proper nga nagamit sang proof of purchase nga efficacent oil. Annalyn Correa, 41 anyos, residente man sang Tan sa Bonifacio nga nagamit naman sang proof of purchase nga Mr. Chips kag Mang Juan sang Universal Robina. Rodora Dolendo, 43 anyos, sang Tan sa Bonifacio City proper nga nagamit sang proof of purchase nga efficacent oil. Ruby Grace Elito, 55 anyos, sang Tan sa Bonifacio nga nagamit sang proof of purchase nga efficacent oil. Luisa Bayoneta, 54 anyos, nga nagamit naman sang proof of purchase nga Mr. Chips kag Mang Juan. Angelina Hilario, 69 anyos, nga nagamit sang proof of purchase nga Mr. Chips kag Mang Juan. Nagdaog man sang 1,000 ka pesos si Russell Dumilig, 35 anyos, sang Tan sa Bonifacio City proper. Ang iyang gingamit, Mr. Chips kag Mang Juan. Leia Sarukam, 46 anyos, nga nagamit naman sang proof of purchase nga efficacent oil. Crescencia Amorin, 68 anyos, nga nagamit naman sang proof of purchase nga Mr. Chips kag Mang Juan. Lolita Magsipok, 74 anyos, nga nagamit sang proof of purchase nga efficacent oil. Yari bala si Leia Sarukam nga isa sa mapalaron nga tagdaog sa Barangay Diyos ang Buenamano Salvo. Nagapasalamat gid nga bisan madamo ang naghulog sang ila entries, isa gid ako sa maswerte nga napilian sa una nga barangay draw sang Buenamano Salvo Year 20. Promo araw-araw balde-balde sa premyo na may cash pa. Ako si Leia Infante Sarukam, nagaedad sang 46 anyos, kag residente sang Barangay Bonifacio Tanza, Iloilo City. Isa ako sa mga nag-enjoy kag napalian diri sa Barangay Draw sa Barangay Tanza Bonifacio, Iloilo City proper, subong Marso 14. Ang akong proof of purchase nga nabunutan nga nagdaog ako amo ang efficacent oil. Ang nabaton ko nga cash halin sa Bombo Radyo, 1,000 pesos. Isipon ko ini, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, kag 1,000. Gamiton ko ini ang akon nga grasya para ibakal sa buong sangamon nga pala niya punon. Dag nagapasalamat gid ako nga dako gid ini nga mabulig sa akon nga pamilya kay may bakal na ako bugas karon nga pulo ka kilo, may baboy pa kag manok para makatilaw mga ako kabataan kag ma-enjoy nila ang subong namon nga panihapon. Pasalamatan ko gid ang Bombo Radyo, Star FM sa pagkadto diri sa among barangay kag magahatag sang ilang grasya sa mga tao diri sa pumuluyo sa Barangay Bonifacio. Kag salamat gid. Kung gusto nyo nga magdaog hinanglan, siyempre mahulog man kamo para mabunutan ang ngalan nyo. Kaya kung hindi kamo karon mag-intrati, wala kamo choice nga magdaog. Dapat mag-intragid kamo kay kahapos lang gid ini nga promo sang Bombo. Makabulig gid ini sa aton, bisan sa aton nga panimalay. Kag salamat gid. Basta Radyo Bombo. Star FM, it's all for you. Nabarian si Leia Sarukam nga nakabakal sang bugas kag karne sang baboy kag manok matapos nga nagdaog sang cash prize sa Buenamano Salvo Year 20 promo. Yari pagid ang isa man ka mapalaron nga winner nga si Russell Dumilag. Mas damuon ko pagid ang akon ihulog nga interest agud makadaog pagid ako liwat sa Buenamano Salvo Year 20 promo araw-araw balding pa premyo na may cash pa. Ako si Russell Dumilag, nagaedad sang 35 kag residente sang Barangay Tanza Bonifacio, Iloilo City. Isa ako sa maswerte nga nagdaog sa una nga barangay draw nga ginhiwat sa Barangay Bonifacio Tanza, Iloilo City proper, subong Marso 14. Ang akon gingamit nga proof of purchase amo ang Mang Juan chicken skin. Ang nabaton ko nga cash 1,000 pesos, ari isipon ko.
100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000. Gamiton ko ang ako na daog nga 1,000 pesos sa akong bata, ibakal ko diaper ka gatas. Nagapasalamat kita ko sa Bombo Radio kag Star FM sa nabaton ko nga 1,000 pesos kay dako nga bulig sa akon para sa akon bata. Kag ginaagda ko man ang ibanda nga wala pa ka intra na kamo sa Buena Mano Salvo year 20 para magdaog man kamo kag mas dako pa sa Grand Draw. Basta Radio Bombo Star FM, it's all for you. Ari pagid ng isa ka mapalaron nga tagdaog sa Barangay Diyos ang Buena Mano Salvo nga si Ruby Grace Elito. Nalipay gid ako sa premyo nga ako nabaton sa barangay draw sang Buena Mano Salvo year 20 promo. Araw-araw baldi-balding pa premyo na may cash pa. Ako si Ruby Grace Elito, nagaedad sang 55 years old, pag-residente sang Barangay Bonifacio Tansa. Nagdaog ako sa barangay draw diri sa Barangay Tansa Bonifacio, Iloilo City proper subong nga Marso 14. Ang akong gingamit nga proper purchase amo ang efficacent oil. Ang nabaton ko nga premyo amo ang 1,000 pesos nga cash. Ang ako nabaton nga premyo is 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Ang premyo nako nga nakuha pagagamiton ko sa pamahaw ko sa mga apo ko. Salamat gid ako sa Bombo Radio kag Star FM kag sa tanan nga mga sponsor. Ginaagda ko man ang iban nga mag-entra sa Buena Mano Salvo year 20 promo. Agod ka mo ang may chance nga magdaog sa dako nga mga premyo. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Nabalian si Ruby Grace Elito nga isa sa matagdaog sang cash prize nga 1,000 ka peso sa ginpadighan nga Barangay Joe kahapon nga adlaw sa Tanza Bonifacio. Ang tanan sa ginapadigan naton nga Buena Mano Salvo year 20 promo sa riin yara sa 8 million pesos in total prizes nationwide ang aton nga ipanagtag. Sa kaangot sa gihapon nga good news, magluwas sa cash prizes. Nag-enjoy man ang promo participants sa mga pahampang nga dala sang Bombo Radio kag Star FM, kaangay sang bingo kag video kit challenge kag amo man ang budots challenge. Yari ang isa ka winner sa aton nga pahampang. Sa video kay nagdaog si Caroso Milanza sang Barangay Tanza Bonifacio City proper. Suno pa sa iya tumanggid ang iya nga pagpasalamat sa Bombo Radio kag Star FM bangod sa kaangay sini nga pahampang sang Bombo Radio na diskubre sini ang iya talent sa pagkanta. Nagapasalamat naman ini sa iya nga nadagaan nga kwarta nga 500 pesos bangod makabakal na ini sang iya pagkaon kag gusto nga baklon. Yari pamatian naton ang aton nga tagdaog sa video kit challenge. Si Caruso Milanza, kag ang edad ko 55, kag nag-work ako sa Miramart Mall as a being cellphone technician. Dili ko na lang karon na discover kay sa mga previous year kay may arang isa ka tawo nga nag-remind sa akon nga siguro yaman na discover nga nakita ya kag kuya wala ko man ini na discover pero nagamba siya sa akon nga gusto niya nga dalon ako sa Manila kag para i-trainingon kung paano magkanta, kung paano ma-develop. So, diri ko na subong nakita. So, according sa mga tao nga nagamba sa akon, kag first time no, in my experience nga nakadaog ako sa worth of 500 pesos paagi sa Bombo Radio kag sa FM, Star FM. So, pasalamat ako sa inyo, ma'am. Kag pasalamat na ako sa Star FM nga nakita man nila ang talent ko kag gintagaan man nila ako sing award worth of 500. Ako ini nga bulig sa ako is because nga makabakal ako sing akon nga mga pagkaon, no, kung anong gusto ko nga baklon, mabakal ko.
Nabatian ang pahayag sang aton winner sa Video Kit Challenge nga si Caroso Melanza. Kabombo, bantay naman sa masunod nga semana kung sa diin magapadulong ang team sang Bombo Radio kag Star FM agod nga magdala naman sang kasadya kag dalag ko nga mga cash prizes. Magpadayon lang sa paghulog sang imong entries sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na, may cash pa.